Dako ba mag-live-in partner? Saging kasanga drug bypass operations ang City Drug Enforcement Unit sa Barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City. Natigayo ng operasyon na 6:20 sang gabi Disyembre 4. Sa riyan na mag-live-in partner ang ginkilala sa Day Eral Cepeda, 26 anyos, sang Zamora City proper, kag si Len Yoreta, 42 anyos, sang San Juan, Molo. Sunod kay Police Captain Ryan Christ Inot, ang hepe sang City Drug Enforcement Unit, nga nabaklan si Cepeda sang isa ka plastic sang ginapatian Cebu gamit ang 8,000 pesos nga bypass money. Na-recover ang 16 ka mga plastic sang ginapasuni Cebu lakip na ang bypass item kag nagabugad sang 70 gramos. Madugay na nga ginamonitor ang duwa, tob-tob na dakpan sa operasyon kag sila ang ginakabi nga high value individual. 2 months ko na silang i-monitor. Amo na pinakabudlay-budlay ko na ginamonitor kay hindi ni sila magwa basta-basta sa ila area. Di subong na tigayon gid nga magdulong sila kag mag-transaction sa gwa. Kag sa karon mga K5 nakahunong na sa Molo Police Station ang mag-live-in partner kag natarana nga pasakaan sang nagakaigo nga kaso. Nagpamutsag naman si Captain Inot nga kutob sa iban pa nga wala sang plano nga magbaligya sang illegal nga droga bisan sa anong nga okasyon sila ang manakop sa mga illegalista. Balita nagikan sa area sang Molo. Ako naman si K5 Aaron Defoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News of AM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.